Kag sa number 1, Marañon kag Benitez nagagwa nga mga ngalan para sa pagka-gobernador sa 2028. Governor Eugenio Salacson nagbahayag nga padayon siya nagalaom nga ang coalition sang Love Negros kag United Negros sa Alliance ang tigayon maka-field sang isa ka common candidate para sa gobernador kag vice-gobernador sa 2028. Inibilang reaksyon ni Lacson nga isa sa mga lideres sang Love Negros sa nagagwa karon nga ngalan para sa gubernatorial race sa 2028. Ang ngalan ni 2nd District Representative Alfredo Marañon III sa United Negros Alliance ang isa sa ginafloat sa gubernatorial race sa 2028. Mainit man ang ngalan ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez. Sunod kay Lacson, kung may mga nagagwa man nga ngalan, ini ang luyag nila nga masettle para sa coalition. Yara nagkaroon si Lacson sa ikatlo and final term bilang gobernador. Ginapaabot niya ang magatalo sa iyang yadtong nagabutang sa mga negrense nga iya prioridad. Madamo man sunod sa iya sa maayo kag may sarang nga makapadayon sang pagpangalagad. Ginatingwaan nga madesisyonan sang koalisyon ang sitwasyon subong. Pero kung ano gidman sunod kay Lacson, sa ulihi mismo ang pumuluyo na magapatuman sang desisyon. Any person who would like to be governor of the province should always put as priority the negrenses. No? So, and I know we have many good people who can continue to serve well, you know, for the province. Between the young and the old, it's better. That's the in the present case right now, that's what the coalition is trying to solve now. Okay, but at the end of the day, if there will be an election, then that's what the people will have to decide.